sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippines, Standard Time, las 10:11. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Pagbantay sa mga hitabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa nga mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Sa Aksyon Balita, una sa Aksyon Public Service, una sa Aksyon Komentaryo, sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Aksyon! Night Patrol! Aksyon! Night Patrol! Aksyon na Radio Philippines, Standard Time, 13 minutos nakaligas sa tak ng alas 10 sa lawat mayad nga gabi naman. Mayong gabi sa ato sa mga maka-aksyon, Aksyon Night Patrol, Biyernes. Nga pagpangalagad pit sa Oso, ikaduwa nga Biyernes sa bulan sang Oktobre, sa 2021. Sa ngalan sa gihapon sang regular nga Anchorman Aksyon, Eric Magbanwa, inyo ka-aksyon. Aksyon na Marlon Hervaya. Ang kalabanan ng mga tao subong sa pungsod sa Pilipinas nakatutok ang pananawan palamatin-an sa kondasin o ang mga kandidato sa 2022 nga eleksyon ang magapapili. Karabo-rabo gawas ang mga hitabo maka-aksyon nga daw nalipatan na ang physical kag social distancing. Tungod sa paghingagaw nga maka-file sang ila sa kandidatura. Man mayara kandidato maka-aksyon nga naga-upod yang tag-sa-tag sa mga supporters. Di kung supporters na mo nang ginapangita sa mga kandidato. Kung ikaw kandidato, alang-alang mo na karoon tamugon da. Kaya mo nang ginapangita mo sa kada eleksyon. Natapos-tapos na gidman maka-aksyon ang deadline sa filing sa COC para sa May 9, 2022 nga piniliay. Alas 5 kay nasang hapon mga ka-aksyon nagtakop ini formal. May mga kandidato nga nakagulugin hawa naggawa. Pero may aragid nga nagpinot gid ang ila sa balatyagon. Nagpinot ila sa dughan. Kag nagkoresong ang nawong. Idamangod sa pagpati nila nga way sila sang kasumpong, way sila sang kontra. Ang iba na pasluan ang pagpati nila. Na may ara sang nangisog sa pag-file. Agod sila ang engkwantrohon. Dari sa Bacolod mga ka-aksyon, grabe ang tiiday. Warte ang bantayanay kag pulo panilagay. Ang kandidato sa pagka-alkalde mga ka-aksyon, dayon gid ang ginasiling mga ka-aksyon nga Battle Royale. Ang one-on-one nga away sa tunga ng incumbent Mayor Bing Leonardia kontra sa kaya-anay Congressman Albi Benitez. Wala na sang iban pa. Sabi si alkalde naman maka-aksyon, 1, 2, 3 ang nagatayada. Si Familyaran Distrito Kagambuwa
lunsay may mga ngalan sa Bacolod kon pamulitika ang paghambalan. Ang pinakagin kakibot sang kalabanan gino dari sa Bacolod mga kaaksyon amo ang posisyon sa pagka-kongresista sa pagka representante sang nagaisahanon nga distrito sang surat sa Bacolod ang Bacolod City Lone District Congressman nga posisyon mga kaaksyon gulpi lang nga nagdamo ang kadamuon sa mga nag-file sa nga ilas rin nga kandidatura. Ang una nga nag-file mga kaaksyon ti kumaduduban naton amo ang incumbent congressman nga si Greg Sataya. Nag-file ini sa mga kaaksyon upod ang nag-isahanon nga kandidato sa pagka-kandidato niya sa pagka-konsihal. Ang serbiman nga legal counsel niya mga kaaksyon Attorney Mayo. Wala sang upod nga grupo, wala nagupod sa grupo Progreso, wala malagupod sa tema senso. Ang rason mga kaaksyon nagisataya, tangod luyag niya nga mangin neutral. Gusto niya mga kaaksyon nga aralan sa tunga-tunga, way sa sanapat nga pinan. Pero makaligat na pila kaadlaw ang listahan sa kandidato sa pagkakongresista sa nagaisahan ng distrito sang Bacolod. Nadugangan, 1, 2, 3, tubtob nga nag-apat. Una sa Aksyon Balita. Abot sa lingon 5 mga kaaksyon ang nagapapili sa buong bilang kongresista sa Bacolod sa mabot nga eleksyon. Sige sa taya nag-file sa idalom sang NPC, Nationalist People's Coalition. Ang tatlo sa mga independiente o isang political party. Ang isa mga kaaksyon may ara nga National Political Party. Ang federalismo ng dugong dakilang samahan. Ang PDDS. Ang PDDS. Pundo sa letter P, how? Naisikat ka ba ang inatawag DDS? Pero federalismo ng dugong dakilang samahan niya. Ang PDDS, amo maning partido mga kaaksyon sang nagpapili gobernador sa Negros Occidental na si Attorney John Orula. Sino ang inyo sa ring pamato? Kung subong abihibaton ang eleksyon, pwede na bala ka mo magkadesisyon? O kung kinahalan nyo pa sang dugang nga mga tiniyon? Agod ini nga mga kandidato, himay-himayon nyo pa? Ang ila sa rin nga kinaiya, ila sa rin pamatasan? Ang mga hinimuan nila kung may aragid man? Ang ginhalinan nila kung di sila naghalin? At kung sa pwesto nga iya ginapapilian, malamangin ang ngayon hindi siya? Kung base sa ulihi, bangian. May isa dari mga kaaksyon ka independiente mo nga kadabo sa nagasiling nga daw may among may bato o sa kaya incumbent Congressman Greg Sataya kay kun gastuhan ay pinansyal ang paghahambalan, may ikasarang man, may ibato man. Amo ning ato sa nga balantayan sa ulihi. Ano nga to sa mga balita sa bahin sa lokal? Ang kapulisan sa Negros Occidental, Bacolod ay preparasyon na nga naplastar angon sa babisita ni PNP Chief General Guillermo Eliazar. Buwas nga adlaw mag-aksyon, una kantuan niya Nokpo. Buwas Sabado, ang sunod nga padulungan niya mag-aksyon BCPOs Domingo. Kato ni Baloone kung bala maibilin siya nga mando o kung panugyan sa direktor sa Nokpo kag BCPO. Ang City Director sa BCPO bag-o, di ba? Si Colonel Thomas Joseph Martir. Nagbala may ara siya sang ibilin nga kayuhan o kon programa, kon proyekto man. Na mas mangin maayo pagid ang pag-implementar sang kalinong kagatawhayan sa probinsya kag syudad sang Bacolod. Ang sa balita nasyonal maka-aksyon ti Barohon dagani. Update sa pamulitika sa nasyonal. Baw kay na sa hapon damo sa mga nagpurugiot ho. Damo sa nagpalagot ho. Sa natamo dito sa may Comelec Metro Manila. Matapos si Senador Bato de la Rosa
nag-file agad magpapili presidente sa pungsod sa Pilipinas. Ang duwa sa niya maka-aksyon daw hampang tingayuhay, no? Kung nilang hampang malang atik-atika. O kung hampang mayara sa ginatawag nga bulaga. Ay, damo kabay sang nakibot ng mga tao sa ginhimo nga pag-file ni De La Rosa bilang kandidato sa pagka-presidente sa idalom sang PDP Laban Kusi Wing. PDP Laban grupo na ni Presidente Rodrigo Duterte. Ang tandem na ka-aksyon sa una nag-file kandidato sa pagka-vice presidente si Senador Bongo palun sa mga malapit kay Presidente Rodrigo Duterte. Ang iban maka-aksyon sa ila sila nga pagkahibalo nga amuning natabo. Iban na dugangan ang pagkakalbo sa ulo. Mayara nga daw manapungol mo. Pero hindi sila na magpatay. Pero ang resulta, wala sa may mahimo ni nano kareklamo nyo. Kay man si Senador Bato maka-aksyon, kwalipikado man sa pagpapili bilang presidente. Problema lamang dire. Kaya iya sa ringalan maka-aksyon, sugod sa nag-init na istoryabla. Angot sa 2020 itong eleksyon. Huwag ginibati ang ngalan ni Senador Bato de la Rosa. Hindi ba? Huwag niya ang pagpatis ang kalabanan. Magkapabilin lamang inisya bilang senador. Mga kaaksyon, tiigo umurahon kay nasa hapon. Nag-file bilang presidente. Nanare-sari nga pananawan, opinion, reaksyon, mabasahan, kababatian, social media, radyo, telebisyon. Pero inayahan may ara sang nagakaigo nga rason. Kung panilagan ng reaksyon sa mga tao so Josep kag Maria ho. Sa isa guro kagatos ka mga nagkomento so baragi 90% mo or gamay-gamay lang ang porsyentong kapati nga makapili gid man si De La Rosa presidente. Pero ang kalabanan negatibo gid ang reaksyon. Ang kalabanan duda kaya nagapati nga sa ulihe antopan amo sa gihapon na ginatawag nga substitution sang mga kandidato. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Aksyon Night Patrol Field Report. Observation report sa patrol with Action Jan Diaz. Action Jan, kamusta ba kolon subong? Please come in. Mayang gabi, Aksyon, ma'am. Magandang gabi. Sa tutanan ng mga ka-aksyon, maula na ng panahon, gapon. gaulan? Now, no, do pila na kadlaw, do sige, tulo talitibla. Ay, nag-upod duro rin sa panahon ay. Dahil hindi man sa mag-pisyon, kung hindi sa mag-bulibisyo, kaya ka hindi sa buwang namin panahon naton na. Finally, tapos sa gitma ng filing sa COC, galing kiti website tapos ang olobrahon, obligasyon ka Comelec, kay sa Lunes, mabalik naman ang registration. Ang Comelec Action Jan dara sa may social hall until October 10 pa na sila? October 10 pa sila, kay Yes. Kuas may harap pa mag-away. Mang-gather pa sila, no? Sa tanan nga mga listahan sang mga nag-file sa COC. At iba kulod, bidala-dala nila mo, sobra man dalo na yung kapakulod buwas Correct. sa may provincial office, kada ipang check pa na nila. Pero until 10 pa. Pero sa 11, yung Lunes, mabalik ng kitang registration Action Mar, no? Sa diri sa Bacolod, do 300 lang ilay akomodar. May ara sila venue sa may mall, no? SR, Larop, may ara sila schedule kay na napalayan sa ton. Pero kanya, hindi may ara man sa may Action Mar sa may iskilahan, pero wala pa na update, no? Kasi, ito na inay, lagi sa mga nagamaneho, ha? Motor ka man o kung four-wheel vehicle, may aksidente na naman di, serious ang bata, di ko di bago lang, kita ko di, may lang kay, alam lang pagbiyahe, guro o kung pagmaneho sang private, ining Toyota, ginaparigyan sa isa kanegosyante at taga-barangay bata, inay na niya papadalagan, hindi kaway sa mga kamurot, kumudulom ang dalan, dahil ulunan, since na flyover, naligan, perting doon yung lugar, kay accident-prone area, bala ko na mo parang panawag sa iban, kay kumudulom ang lugar, isa ka pinagusto lang lakat o kung biyahe ang mga salakyan, at i-budlagid para sa iban, no? Dapat tinainay lang isla ko nagamaneho sa salakyan na gold malikawan ng aksidente dra. Motor kontra Toyota Fortuner, no? Damo ni ang set-up subong nga gabi, ang motor may mga damage sa salakyan, pati ito ang driver may
gas-gas sa iyang tuhod, aksyon mar, may mga kinastos sa, pero minor injuries lang, no? Wala man sang tanto, gid nga damage sa may Toyota Fortuner, kay ilan ni direksyon pakadto na sa tanan panos mong papauli na tanan kadua, pati ining ga-drive sa motorsiklo, kailan kay tigin lampot ka aksidente, subong nga gabi, wala man ginapangayo, guro, mailang kinay-inay lang ilang pagpadalagan, wala ginagtabog, ano, lagyo ang gasakay sa motor. Mula ka na yung bagal ng ilaman, ito helmet, pag-itsay, dapat kompleto ginang gear mo sa palawasan mo para likaw kaya sa aksidente, aksyon, Marlon, kung kagabi yun, ilabi na ka, medyo madulom-dulom ang aton nga dalanon, no? So, mga gabi, nagulaw lagi man ang ulan, mabulubog na lang gid galing ang dupoy-dupoy kahangin. Mamatsagan mo gid lang Paskwa na gid ya, no? Dani, kailan ito nag-September, subong Oktubre naman, tapos October 8 na subong, kadasig lang sa mga inadlaw, no? May aksidente, mga sa mga gabi, dito sa may Lakso, no? Dito pwede ka naman. Dahil naman sa may area sang barangay, o kung dito sa may Kapitulagon, tumangal ng Kapitulagon, nagbungguana, niya guro, ang iya ka DRMO nga rescue, niya kinagbalokon, ano ni man, iya ka ano nga DRMO rescue, na pangilala ko pa ni. 6th Street to, no? Masa, ni sa itong picture. 6th Street, Lacson, nagsoon na dyan. Oo. Sa 6th Street. Amo na sa ang, mag-isip ka ba na kilometers from Bacolod City. Amo na sa ang may tatak na nga 0. Oo, dra. Dara, gina sa, oo. Dri dampi sumong gabi, Oo. motor niya kay sikula. Kag ano doon na bungguana, ilang man guro damage sa property man. Kabalo ka kung dasi ko badalagan mo ka gulpit nga preno, hindi man kisa magkagatay kung tigaw-tigaw lang imo ang guma. Danlo ka dalang dalan, labi ng asfalto na daate. Kung pinagusto ko lang imo pag badalagan nga doso mo lang nga doso, kundi disgrasya. Dapat kinainay kalanggit. Kung dala ka nagalabay sa area sang Dalan, Lacson, kay maduludan logid ang aton dalanon. Karon man nga gabi, naglibot kami. Nadiskubrihan ko ito ang balita. Ito bala sa may probinsya sang Negros Occidental. Ito balang karon ay balita ko na lang ng engineer. Ito balang nga nagmaoy. Oy. Naubog aksyon na. Nagsulod sa may opisina dala sa Kapitolyo. Oy. Nagmaoy. Sa kay nala na? Kapon, isang hapon. Kapon? Oo. Nagmaoy sa, nagsulod sa may opisina nila. At tigil ng insulto kuno sa mga empleyado, kundi gin padakop, kagin papriso. O hindi siya empleyado sa Kapitolyo? Hindi siya empleyado sa Kapitolyo? Empleyado, go ng Kapitolyo eh. Sige, makauton na si Gov na sa Monday, bla? Na-report ni Kayna, ginano ko itanay si Attorney Diaz. Abala, oo, confirmed na. Galing kay ko lang na-interview kay doon ang alang sa Kayna, no? Inhenyero, bot silingon, di sa naka-assign sa Provincial Engineering Office muna? Or, sige, wala ko sa Monday, balaon tara. Yan yung action mar, no? Ano na yung i-confirm. Ibalikta ko na karon sa imo para mabalaan mo. Para ko masimong blatter report. Sige. Okay, para at least may proof kagid aksyon na Marlon. No? So ito maka-aksyon mo na ang pinakauling nga sitwasyon sa may palibot sa syudad sang Bacolod. Subong gabi maka-aksyon. Na may linong ang palibot, Bernes, tane. Friday night, kaya lang alam sa sildo. Garo sa iba, may mga ginabaton, kinsinas, nag-30an, o kung nag-30, bigad-lao, galing doon lang alam, guro ni karanta ding iba na. Kaya mga balay kalanan, balay linan, sa palibot sa syudad sang Bacolod, malinong-linong, subong ang gabi. Ang kapulisan, Daris Bacolod, sako man, sako paminta, sako pamutang bulak, sako panglimpyo, kada may maglabay, silig na yun, nasi madisbasya, kaya di manong abot si PNP, no? Preparahan gina nila diri sa may syudad sa Bacolod mga ka-aksyon. Sa tuturan mga ka-aksyon, tandaan nga isa sa mga rason sa magtugas sa malatian sa lawas sa mga paguyang o kunang pagdubo sa aton immune function ang mahigko nga kolang kagang hindi regular nga pagpagwa sa higko sa lawas sa may dagko nga papel sa pagbaba sa aton immune function ang dapat timuon simple ginama mga ka-aksyon pabasdugon kay pasanyogon ang inyo naman nga immune function pagi sa doado nga paggamit sang Super Fiber. Super Fiber, the fast-acting colon cleansing product aprobado sa FDA Philippines. Ganun pa ang ginamit nyo mga ka-aksyon magbakal sang Super Fiber. Ni mismo mahimo o bakala sila naman nga klinika sa Life Extension Clinic namtang sa GA7 Building kapag ginamang sa DHL. Tunga sa Dala Burgos ng Galalakson
Quezon, sudad sang Bacolod. Sa ito mga ka-aksyon, ikaw ba na nakapahitan sang vitamin C? Yari na ang Life C, ang pinakabagong nga vitamin C, dara na acidic and doctors recommended nga vitamin C. Para sa mabaskog nga immune system, mapagkong nga depensa sa aton lawas batok sa mga pathogens, pareho sa mga bakterya, fungi, kaya mga viruses sa aton palibot, nga posible makagubas ang aton nga selula sa lawas kang gulti nga pagtugas sa mga balatian sa aton kalawasan. Ang Life C ang mabakal na sa mga life extension clinic kag sa mga botika malapit sa inyong lugar. Ang taglibot sa Bacolod Action, John Diaz. Una sa na sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Aksyon! Night Patrol Field Reports! Okay, sa nagpadala sa ilas na nga mensahe sa live stream. Rodelyn Alvarez is media. Good evening. Si Charles Panghilason, shout out kay Toto QQ. Happy birthday. Bernadette Lacson, good evening. Milay Uligo. Tessa Jing Sanchez Rodriguez, good evening sir from Barangay Bata. Elizabeth Malakagamala, keep safe everyone. God bless and more power to ARB. Si Milay Uligo, Tamyaw please. Vanessa Starmayo, Jinkiria Noel Amar, kag Alex Monteza. Bernadette Lacson, Hambalya, shout out Mayor Bing and Vice Mayor El Cid, Montilla, Familiaran, 15-0 ko na, Grupo Progreso kita tanan-tanan, Oswag Bacolod. Fernandez L. Eric, mayong gabi aksyon Marlon, kag mga ka-aksyon. Okay, salamat kid. Jinky Dialag doon, mayong gabi, kag kay Mr. B-Boy Villasor, Star Mayo, Doc Matt Mayo, Nubal Amar, Alex Monteza, Milay Oligo, Lily King, and all my family sa Barangay Pandanon DSB. Salamat gid from Arizona, USA. In the Plaza, good evening, Action Marlon. Star Mayo, happy Friday, Action Mar, and happy Friday, Philippines. Color pink is thought to be calming color associated with love, kindness, and femininity. It might also bring to mind romance and holidays such as Valentine's. Araman si Ricky Dato, mayong gabi, Sir. Grupo Progreso lang sa Bacolod. Stay tuned kami sa program mo. Elvira Gilogo, good evening, Action Marlon, watching live. Irene Ganti Juanitis Petua, good evening, Action Marlon, watching from Moises Padilla. Teresa Echaus, good evening, Action Marlon, full support, Mayor Bing for Mayor. Vice Elcid for Vice. GP 15-0, Gogo, Tribo Pula. Hindi tiya magsugot nga ang pangayaw, maghari-hari sa Bacolod. Teresa Echaus, parayon ng Progreso, Gogo, Mayor Bing, ari lang kami di full support sa imo kag kay Vice Elcid kag sa Grupo Progreso. Romy Castillo, good evening, Sir Marlon, gaboritor nga kami di sa Barangay 29. Sir, God bless you. Action, thank you, and thank you.
Jess 44 na aksyon Radio Philippine Standard Time. Sa sarang abahin, hibalon na natin ang detalye sa mga balita sa ato sarang mga aksyon na unit reporters. Samtang nagadalom ang kagabihon. Buwas nga adlaw ikaduwa nga Sabado na ba sa bulan sa Oktubre. Unway ko tani ang COVID-19 nga pandemya mga ka-aksyon. Nagasinagabong na ni ang downtown area sang surat sa Bacolod mo sang sound systems bla. Dagod man sang Kuntani Mascara Festival. Report gikan sa Northern Negros with action Roger Gutib. Aksyon, Night Patrol, Field Reports. Action Roger, mayong gabi sa report please come in. Yes, Dr. Marlon, mga balita gikan diri sa Dr. Marlon, tigay nga mga inquest kay na ini ang suspect Dr. Marlon na sa pagpatay sa isa ka senior high teacher diri sa may siyudad sa Cadiz sa Yalikdan kadtong Miyerkules Oktubre 6. Action Jer? Okay, balikan ta sa action Roger Gutib action Nelmar. Golpe lamang sa nadula, no? Update ini mag-action sa insidente sa may sunod sang Cadiz, no? Nadakpan to kaina balas ang aga to bo, no? Ang suspitsado dari sa area sang Bacolod City. Action Roger. Okay, balikan ta dugay si action Roger Gutib. Damo sang sus na ugot gid sadtong nadakpan lang suspitsado sa brutal nga pagpatay sa maestra sa may sunod sang Cadiz. Bahuo. Grabe ang unod sang pinsar siguro ni. Ang 79,000 pesos nga nakuha ginkawat ya sa sunod sang puluyan makakson sa sining pinatay niya. May nabilin pa naman ko no, puruti. Pila na itong bilin to? 8,000 lang to. Grabe ang gastuhan na, ba? No? Doon ni Ginmayo ang pinsar goros ni. Brutal katama sang hinimon niya. Aray sa action, Roger, balik si mo. Yes, Dr. Marlon, tayo mo na gina-file kayo na sa Marlon ang kaso, batok sinisaya ang kaso ka robbery with homicide. Ang ipasaka nga kaso sa iya sa bayan sa Piskalya, pero kayo na sa Marlon, gilita nila ni Police Lieutenant Colonel Akin di siya mga tao kat sorte na gutok sa City Hall Building 1. Pangod kay araw dira talatapan sa Piskal. Sorte kaya sila mo damo sa nagawulat man kayo na, hindi na nag-uptas na ang di man makabasol bla ang mga ara sa local ITF na nagkapot ng megaphone nga dapat mag-social distancing kada iligit pagkakaso ng face mask kaya mag-sorte ka ginutok kayo ng tao to. Kang uli ka next Marlon sa naibaluan nga dito kili nagagay sa likod naglagas pang mga tao dito pero ara na sa sulod sang fiscal office mga alas 2 pasadong na halos 5 ka oras na ulat sa mga tao nga wala din sila kontakto. Nagulat din sila nga makita ini si De Leon del Rosario 29 anyos nga residente dira sa may siyudad sa Bacolod. So, sunod sa kay Police Lieutenant Lieutenant Colonel Rocky Dijar, pagkatalan sila sa iya, sila nga confirmation nga tigin file gid ang kaso ba ito sinisot. Sir, kanyo po yung kaso sa court, sinimpost po siya ng mga PPM. Kasi kanina sir, mukhang tensionado doon sa City Hall Building 1, doon sa office ng fiscal. Daming tao sir, so hindi ko na monitor masyado, pero sir, okay naman yung pagdala sa kanya doon. Actually sir, yun nga po, no, yung concern ng mga kabayan natin sa Cadiz, yung concern namin, baka magkaroon ng stampede. Lalo na may mga bata, may mga matatanda, may mga kapantano. Nadulat naman si action Roger Gutib. Nano ang linyas bong dula-dula ha. Last Jess 49 Action Radio Philippine Standard Time na pasakaan na sang kaso mo gini man dapat siya ho. Pasakaan ni sige sang kaso kag porte kabugat niya kaso ni robbery with man kinawatan niya na pinatay niya pa action mo no ang sa sulod sang puluyan ho dito sa may sulod sang Cadiz wagid man na madugayan na
No? Napilahan lang ka adlaw maka-aksyon na tutulan gyud man siya. Kag nadakpan siya mayo lang kay Matthew ay sa nag-resist bla. Oh, ari balik sa aksyon na Roger. So Roger. Yes, Dr. Marlon, muna ang kabahin si Dr. Marlon kay napag-file sang kaso kag robbery with homicide confirm na ni Police Lieutenant Colonel Rocky DCR ang kabahin sa ila sila kapag pasakas ang kaso kay ina. So, ini siya Dr. Marlon ang nag-ako man kasi sa aton mismo nga interview nag-ako ni siya nga ginimo yang krimen pero ang wala yan ginako Dr. Marlon amo ang kwarta nga 79,000 iso na siya na ubos siya sa inom sa o cancer suyop sa Cebu Oy. kag subong man sa pag-inom kay pagaling niya to sumalon ginhambal niya nga pagaling niya to pagabot niya sa Bacolod nagpabakal na siya sa Cebu kag ala sila sa Cebu migoy ako ng pabakalya pagkatapos sila naubos ang kwarta pero sunod siya 8,000 lang kung nakwayato pero ang pamilya kapag Sumarlon nga masubra pag ganito 39,000 tungod kay ang kahita ang wallet sang siling teacher kagang iya siling cellphone na dula pa kagamot ang mga gamit bala nakita ito barangay kaduhaan nga ginhaboy niya ni Sumarlon kag nasapuan dito sa bahay barangay kaduhaan sa igad sa dalan ang mga gamit kini ni Ma'am Jessica Trasmonte Ducay. So, sa karon nakahaya na Sumarlon ang bangkay ni Ma'am Jessica Sila sila nga puluyan. Kag way pagkita kabalokon balasan no gid ang lubong. Pero muna hostisya naman nga ginalantaw nga initially way pa man ni mga labot pa sige tawag nga pagsentensya sa korte. Pero tigini mo man sa kapulisan ng Sumarlon ang ila sini nga tanan nga effort para lang nga madakop ang nainabitan nga suspect Action Marlon. So, sa update na to, Direk Marlon niya sa bahin sang Comelec, may 17 lang Sumarlon ka mga SP member na nagpadalagan, pero may dua ka mayor, ang isa ni daw pa naman niya mo naging mga obra yan nga ti mapadalagan gid no bisan pa nga ti guro daw may kapulo na siguro kung ka 15 na ni padalagan Baw? na wala man na Sumarlon nagadaog kay wala man buto yun ang nagligan to kontra ni si Mayor Patrick Escalante 29,000 ang si Mayor Patrick Escalante saya 17 ya buto Baw? 17 mil? 17 bila kabilog lang Ay, sabi ka 17 mil. pero sige ni si Japon file niya maganda ni kasi kambal ganitong iba niya ano ni siya kaway ni sa mataki sa pag-file sa CUCs pagka mayor Ti kay may arakso. Mayor Pating Escalante sa una Dason kay Mayor Patrick Escalante dason subong naman kay Mayor Bading Escalante naman May arakson Roger Akson Roger. May ara sige na tawag nga huwanto tak-an mo. Ara na may ari. Ikaw na sa mga raskapihan na lingkod di matingala kita ko isa nag-file pero kung nag-file siya hindi ta matingala Nan mo nang punto na. Kung wala din siya nag-file tani why encuentro si Mayor Bading pero why naman yung ginakabig nga encuentro kung kontra kay at least daw ginata naman kung saan sa masaya Suportahan. Nan. Si Manuel Mawe Garganera. Kilala man ni siguro nato na. Si Manuel Mawe Garganera. Ang Vice Mayor ni Waisang kontra incumbent ka Vice Mayor si Lilia di Kulungon. Kagang 13 ka mga o 17 na di Sumarlon ka mga konsyal ang pito sini Sumarlon independente ang pulo naman under sa Yunega Cadiz uning the working team so ang napulo sinada so natubala ang amon councilor di nga nagtaliwan nga si Councilor Bobot Isuyo agi ato asawa nga may strap na may pro kay early retire ko no nag-file man sa COC sa pagka-konsyal independente independente. So, siguro siya manikro mabulo si may term pa man nga sa June mo si Councilor Bobot Isuyo Action Marlon.
Kaya ang syudad sa Sagay, wala man to encuentro mayor, kag vice mayor, kag siyang mayor, ang dati, ang vice mayor, kasi vice mayor na Benavilosa, Modlagan mayor, tapos ang vice mayor naman, si Congressman Leo Rafael Bibo Cueva, mabalik sa vice mayor, mabalik man congressman si Mayor Sergio Marañon. Well, Ang ilang napulo ka slate na sa konsyal sa ilang slate ara kompleto. Kasi may duwa sa Marlon nga independente. But sila yung silang niya kay SP member. Kaya sa may siyudad man sa Sagay ang mapadalagan. Sa manaya, ato sa madulong nga report, balita, informasyon, gikan dire sa may siyudad sa Sorte kami sa probinsya sa Negros Occidental. Una sa balita, una sa aksyon. Dari sa aksyon, Roger Guti may report sa Bacolod. Aksyon! Radio! Aksyon! Night Patrol Field Reports! Alas 10:55, Aksyon Radio Philippine Standard Time. Napasakaan na sa kaso, amo nang napagin man sa iya. Para nga makaangkon hostisya ang pamilya sa itong makaluluoy nga maestragin patay, brutalgin patay. Balik ka report sa patrol with Aksyon John Diaz. Aksyon! Night Patrol Field Reports! Aksyon John, sa detalye sa report, please come in. Action mo sa ginamuno ko si mo, galing kay tinaglaps ng reglementary period sa pag-detain sining isa ka engineer. Naging kilala kay Noel Barrido, 47 anyos, kasado, no? Dra mismo Action Mars, area sa Provincial Engineering Office, diri sa sunod sang Bacolod sa Provincial Capital. Inisa ang kindala sa may police station number 2 ni Mr. Renelo Lastiere. Ang tagpamuno sa Safety and Security Division sa gobyerno probinsyal sa Negros Occidental. Ang nason, kaya ginaligar mga tagapasado na takna sa kahapon, October 7, nagsunod din yung suspect sa opisina sa PEMO. Kag inisaksyon man ang ginaligar nga yara sa impluensya sa makaulubog nga ilimnon. Base man sa yabi nga posngada, ilan taon ko nga ginawa mong kag-actuation nga wala inisaksyon man nakasuksok sa face mask. Ginaligar man sa tagareklamo niya nga paidalog sa ngalan abi ni Sir Renelo Lastiere nga nagtuga ini isang alarma kag nag-iskandalo ining engineer Aksyon Marlon. Humiliate kag gininsulto yung man ang pinaka-employee nga nagtuga gid sang alarma susulod sang PEMO office. Ang ining si Barredo ang gindaladra sa area sang station number 2 kag detain. Subong nga gabi gin-check naton kun yara sa gyapon under custody. According sa desk officer sang station number 2, inisaksan pinrelease na kay bangod naglapse ang 12 ka oras nga reglementary period. Pero in terms ng disposition sini, according sa kapulisan, ini magadepende pa sa tagdumalahan o kunabi sa may sa tagpamunod sa Safety and Security Department sa Provincial Capital sa Negros Occidental. According din sa police, ginrelease nila kay bangod ina ang parte sa proseso sang layi nga kung maglaps ng reglementary period kinanglanon i-release gikan sa kustodiya nila kay kung hindi ini magalapas sa kinabatarong sining persona kaya na lamang sunmar nga basibla illegal detention ang wa sinindri Aksyon Marlon. Balik lagi kan sa patrol ang taglibot sa Bacolod Aksyon John Diaz. So nasalita na sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Night Patrol Field Reports! Sa live stream, si Russell Gomez, Lily King, John Peter Salmoren, Flor de Leza, Romy Castillo, salamat kid. Okay. Jocelyn Libon Despojo, okay, Poho ko rin eh. Maria Teresa Hofilinia, Rosalina Arellano Espadero, salamat kid. Marita Pretty Mahilom, gusto na si Marita John Mahilom sa saring mga tanion. Mayong gabi. Alas 10:59, Aksyon Radio Philippine Standard Time. Pagi sa nga amahanon kiss me goodbye ang inyo palatuntunan Aksyon at Patrol. Biyernes nga pangalagad, nagatakop temporaryo, magabalik ini buwas Sabado, subong Biyernes. Ato sa mga Aksyon Unit Reporters, News Center Action and Defensor. Patrol Aksyon John Diaz, Aksyon Nenyo Bogina or Nexon Tahom. Dari sa bayan sang sa Northern Negros Aksyon Roger Gotem. Technical Control Aksyon Elmar Madera with Aksyon El Wedutelius. Ako naman
Action na Marlon Hedovaya. Nagapasalamat, nagabilin sa good night. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Action Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo